May nga po, Negros. Inen Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kaag subong mabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Uli nga weekend sa plebisito para sa JVA sa tunga sa Sineco kag Prime Electric, ginkan sila na sang NEA. 7 ka mga balay, nagkalaguba sang buhawi sa Silay City. Special elections para sa mga bulusa kay Congressman Arnie Teves pati gayunon sa December 9. Bagyo nga guring nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero bagyo nga hana naman nakasulod sa PAR. Kag sa good vibes, 67 anyos nga traffic enforcer mas ginpili nga magpadayon sa trabaho bisan nagub-an sang balay bangod sang baha. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga goreng ang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero si Hana na naman ang nakasunod na sa PAR. As of 10 a.m. ang bagyo nga Hana ang yara sa 1,160 km east ng extreme northern Luzon. May kabaskugon ini nga 110 km per hour kag pagmadlos nga 135 km per hour. Wala pa sang lugar nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa subong ang southwest monsoon. Ang ginapabaskog sang bagyo nga goreng nga ara na sa gwa sang PAR. Pati na si Hana nga amuman ang nagadala sang monsoon rains sa western portion sang Luzon sa masunod nga 3 ka adlaw. Magadala man ini sang mabaskog nga hangin. May gale warning sa baybayon sang Luzon kag Visayas. Posible sa gihapon ang pagbunok sang ulan sa Western Visayas nga nagalakip sa Negros Occidental tubtob sa Sabado nga adlaw. Si Hana ang gina-forecast ang pag-asa nga mangin malayo sa kadutaan kag posible man gani nga magbiya na sa PAR sa buwas nga adlaw. Ang paginhan sang hangin na bagat amo ang mangin rason sa posible pag-ulan sa Western Visayas. Sa number 9, anti-colorum operation ni kapatuman sang LTO kag LTFRB sa Bacolod City subungod sa bulan sang Setyembre. Sa masobra 3,000 ka mga traditional jeepney nga nakakuha sa business permit sa 2019, may 1,600 na din nakakuha man sa Provisional Authority halin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sunod sa kay Land Transportation Office Bacolod Head Renato Novero, nakasugtan sa ilang pagsinapol upod sa syudad ang pagpatuman sa anti-colorum operation matapos man ang ginhatag nga tion para sa mga traditional jeepney operators nga magkuha sang ilang prangkisa agud makapadayon sa pagbiyahe. Gani, nagapaandam siya sa mga colorum operators nga hindi sila magduha-duha nga mag-impound sa mga salakyan nga wala na rehistro kag wala sa nagakaigo nga permit. Suportado man sa syudad ang natalan ang anti-colorum operation kay patuman sa LTO upod sa LTFRB sa madason nga sinemana. So, hindi na kami nagaduwa nga mag-impound dayon kaya ang kolorong nga violation dala na nga impound mo sa lakyan. So ang matabo is 20 mil ang multa mo, impounded pa imong salakyan. So kung buot hindi na magbiyahe kung kolorong. We want to also ensure bilang safety sang public kiti kung kolorong hindi ka makakuha insurance, so that will also endanger our pedestrians and passengers. So it's part of also the city nga ma-assist upon the request ng LTO para nga to ensure the safety of our streets as well as our riding public. Sa number 8, nag-file na sang appeal sa Civil Service Commission Central Office ang empleyado sang OPA nga gindismiss angot sa namising 789 ka mga sako sang abono. Sa appeal ni Hermenegildo Basilio nga ginkakas bilang Agriculturist 1, ginahinyo sini ang CSC sa pag-review kag reverse sang desisyon ni ginpapanaog ni Governor Eugenio C. Lacson. Wala labot diri, iya man ginihinyo ang pagpatod sang legality sang ginpatuman sa iya nga preventive suspension damlag pa. Lakip na diri ang pagpanawagan sa iya immediate nga reinstatement kag payment para sa back wages kag iban pagid nga relief. Lakip siya ginihinyo ang madasig nga disposition sang iya nga kaso na furnish naman sang kopya ang talatapan ni Governor Lacson. Nagapanindugan si Basilio nga sala ang mga alegasyon batok sa iya. Iya man ginsiling nga wala sang ebidensya ang ginpresent batok sa iya angot sa ginasiling sa iya pagbaton
sang 2,000 ka mga sako sang abono. Wala man sa may ginpakita nga nagapamatuod nga iya katungdana na mag-safe keep lakip ng pag-distribute sang abono nga yara sa warehouse. Wala man gani isang special order para sa iya nga naga-designate sa iya nga accountable officer. Ginpasakana sang kaso nga grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds si Basilio. Natukiban ang namising nga abono sa mga-withdraw na kuntani isang ila allocation gikan sa Department of Agriculture ang LGU, pero wala na tigayon kay wala na sang supply. Sa number 7, masobra sa 13 milyones pesos ka balor sa suspected shabu nakuha sa buy-bust operation sa San Carlos City. Nagdangat sa 13,703,000 pesos ang balor sa shabu na nakuha sa San Carlos City PNP gikan sa duha ka mga high-value individuals sa buy-bust operation sa kahapon sa may Hacienda Santa Ana, Barangay Palampas, San Carlos City. Ginkilala ang mga nadakpan nga sanday John Valentin Remigio, 34 anyos, kag Chris Mark Blancaflor, 27 anyos, dun sa mga taga Iloilo. Nakuha sa ila ang 3 ka mga pakete kag 2 ka mga vacuum-sealed transparent sachet nga nagaunod sang illegal nga droga nga nagabugatanan sang 2,015.25 grams. May isa ka unit sang salakyan, 10,000 pesos nga buy-bust money kag iban pa nga mga butang. Ipasakaan sila sa kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 6, pagpangawat sang tip box sa isa ka kalan-an dakop sa CCTV. Ginausisa naman sa kapulisan kung isa lang ka persona ang responsable sa sunod-sunod nga pagpangawat sa mga commercial establishment. Kuha sa CCTV video ang pagpangawat sa isa ka lalaki sa sulod sang kalan-an sa Bangga Ramos sa Martes sang hapon. Makita ang suspect nga nagkuha sang tip box nga may unod nga masobra 800 pesos. Sunod sa mga waiters ang kalan-an, masako sila nga nagaserbe sa mga customer ang mga wala nila matulupangdan ang pagpangawat. Ginausisa naman karon sa kapulisan kung bala isa lang ka persona ang responsable man sa pagpangawat sang cellphone sa baligyan sang cake sa tabok lang sa Bacolod City Government Center. Sunod kay Police Captain Francis Di Pasukat, Commander sang Police Station 4, mahimo nga pangayaw ang mga suspect. Nagapakig-angot naman sila sa iban nga police station agon mapatod ang identity sang suspect kag mapasakan siya sang kaso. Sa number 5, mahimo nga pagkatapos na sang banning period, masuguran ang major infrastructure project sa Silay City na nagalakip sa pag-renovate sa public market. Sunod sa kay Silay City Mayor Judith Gallego, mahimo sa November tigayon nga masugdan ini. Una-anay nila nga tikang ang mga pagpangita sa masayluhan ang mga tenants. 300 million pesos ang budget para sa renovation. Lakip man sa major infrastructure projects ang mga pagpatukod sa City College nga may budget man nga 300 million pesos sunod sa kay Gallego. Construction sa New City Hall nga may 500 million pesos nga budget, kag sports complex nga may 300 million pesos nga budget. May 1.4 billion pesos nga igalon ang syudad gikan sa Land Bank para sa sini nga proyekto nga ginapabot matuman sa administrasyon ni Gallego. Patag sa alkalde, maulihin na ang syudad sa Silay kundi paanggid sa iban nga mga LGU. Samtang bahin naman sa mga nurses sa idalom sa One Hospital Command nga wala pa maswelduhan, sunod sa kay Gallego inibangod wala pa tigayon ma-renew ang ilang nga mga kontrata. Hindi ka mangutang, hindi man ka makakuan, no? Makakuan sa mga amo nakadlago nga project. Kag sila subong bili na kayo sa ibang nga banwa kay syudad. Di mo na nga amon mga isa ka nga dapat maano kay siyempre ko nabato na namon nga hindi na masarangan sa ulihin. No, kung hindi mangutang ang syudad, maglon. Sa number 4, may 3 na kadlaw nga wala sang kuryente sa Victoria City, banwa sang Ibi Magalona kag bahin sang Manapla. Ang masubo kay mahimo sa 3 pa ka adlaw posible mabalik ang supply sang kuryente. Patag ni Attorney John Deles, ang Area Operations Manager sa Northern Negros Electric Cooperative, na igo sang kilat ang lightning arrester sang 15 MVA Victoria Substation. Bangod sini, naigo man ang arching lakip ng transformer, rason nga nagkadeperensya. Padayon ang tikang sang Noneco para malubad ang problema sa power outage. Una anay gin-restore ang supply sang kuryente sa mga munisipyo agod to hindi maapektuhan ang public service. Nagkuha sang temporaryo nga power supply sa IPI substation. Ugaling kay tungod 5 MVA lamang,
hindi masarangan ang kinahanglanon nga power supply sang bilog nga area nga naapektuhan sang paggaguba sang 15 MVA. Halin pa kahapon nagpakigangot ang NUNECO sa iban nga electric cooperatives para sang substation para man mapasigang area of coverage nila nga apektado. Bukas naman ang Seneco sa pagbulig sa NUNECO. Suno kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, pwede ang NUNECO makatap sa ilang nga substation sa Barangay Ilopez sa Silay, pero hindi mangin supisyente ang supply. Ikadua, pwede sila makahulam sang 15 MVA sang Seneco. Suno kay Lapore, sa sitwasyon mahimo nga 3 tubtob 4 pa kaadlaw kag mabalik ang kuryente. Isa man sa tikang nga ginapatuman sang NUNECO karon among pagkuha sang linya gikan sa Silay pakadto Ibi Magalona para mag-interconnect. Pinaka-quality mo siguro makuha sa Victorias lang. Unless may booster ka. So how soon do you think they can restore power? According to the technical people, because they will be the one to establish the line. Eh, wala na sa existing na linya eh. 13.2. So, siguro mga 3 to 4 days. 3 to 4 days. Most. Initially, ang ato niya nga naguba nga transformer, power transformer, gina-check sa aton nga mga experts subong kung pwede ma-repair or dapat ilisan kit. Kaya kung pwede ma-repair, ipa-repair. Pero kung nilisan, matigayon, kini nga ma-approve kami sa board for purchase of emergency purchase sang bago nga power transformer. Sa number 3, Commission on Elections nagsiling nga magapatigayo na sila sa special elections sa 3rd District sa Negros Oriental sa ikaduha nga semana sang bulan sang Disyembre. Base sa report sa Philippine News Agency, gikumpirma ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na si Disyembre 9, 2023 natala na ang special election sa Negros Oriental bilang sabat sa panawagan sa House of Representatives nga buslan ang nabakante nga posisyon ni ani Representative Arnulfo Arlie Teves Jr. 75 million pesos ang gintalana nga budget sa COMELEC para sa special elections. Base sa COMELEC Resolution number 10945, ang aspiring candidates para sa pagkakongresista ang may 3 kaadlaw para mag-file sa Certificate of Candidacy humali November 6 to 8. Ang special election period kag-gun ban magasugod sa November 9 to December 24. Tuyo sa COMELEC ka makasugod printa sa mga balota sa katapusan sang bulan sa Setyembre. May 301,264 ka-registered voters sa Negros area sang Bakong, Basay, Dawin, Santa Catalina, Shaton, Valencia, Zamboanguita, kag Bayawan City. Si Teves ang ikaka sa Kongreso bangod sang disorderly behavior kag violation sang Section 141A and B, Rule 20 sang Code of Conduct of the House of Representatives. Sa number 2, pito ka mga balay ang nagkalaguba sang maigo sang Buhawi sa Silay City. Totally destroyed ang 2 ka mga balay sa Magano sang Buhawi sa Purok San Juan 2 sa Barangay Balaring, Syudad sang Silay sa Martes sang gabi. 5 pa ang partially damaged sa insidente. Suno kay punong Barangay Remy Roldan, nagligad nga tinuig sang may naigo man nga pamalay sang Buhawi sa among nga lugar. Dugang pa niya nga antes sa natabong nga insidente sa Purok San Juan, isa man ka restaurant sa kilid sang barangay proper ang gingguba sang Buhawi sang Lunes. Magapalabot sang relief assistance ang DSWD sa mga pamilya nga nagubaan sang balay. Ini magluwas sa financial assistance nga ipalabot sang syudad para sa mga nahalitan sang Buhawi. Sa nagligad pag ito una-una, ahit to sa mga guro mga isa kadlaw. Oo. Mga ang ilada nga nga kalawi ko boskid, linupad ka Buhawi. Ang parte sa financial guro to follow pa na yang malawig-lawig pa na sa mga proseso sa ako na bala nga ginahatag sa aton nga DSWD. Kung magluwas sa DSWD ang barangay mahatag man assistance cap. Kung may naghatag man kay timiara man ta fan sa kalamiting ginapan ko man akong bululigan sila na provide lang tama na sila miskan paano lang. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May bando nagikan sa National Electrification Administration o CONEA nga hindi na pagdayonon ang plebisito sa sinig weekend matapos makakuha sa nagakaygo nga boto para sa JVA sa tunga sang Seneco at Prime Electric Holdings Incorporated. Yaring report.
Ginanunsyo ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga may mando na gikan sa NEA nga hindi na pagsigihon pa ang plebisito sa sininga weekend. Ini matapos makakuha na sang 98,591 ka mga boto pabor sa joint venture agreement sa tunga sa Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ukon 55.31% sang total nga 178,236 ka mga voters nga mga consumer members. Ang no ang nakakuha naman sang 6,899 ka mga boto. 48 ang spoiled, kag may duha ka mga nag-abstain. Gani sa meeting sa Board of Directors kay nasang aga suno sa kay Lapore, ila naging kasugtan nga ideklarar na nga natapos na ang plebisito. In this morning board meeting, this board of Seneco convened and declared, pursuant to NEA's authorization, of the conclusion of the plebiscite, and the remaining voting dates set on September 2 and 3 is therefore dispensed with, and there will no longer be or no more voting or plebiscite to happen. 50% lang nga boto ang kinahanglan para matigayon ang JVA. Sa subong suno sa kay Lapore, franchise gikan sa Kongreso na lang ang ilang kinahanglan. Kung grant sa Kongreso ang franchise para sa joint venture agreement, pagatagon ini nga Negros Electric Power Corporation. Para kay Lapore, ang iningalihok ang isa katikang para sa mas gin-improve nga Seneco. Seneco, as well as the management through my leadership, is expecting that this could bring a better Seneco for everyone, and hopefully the Congress will grant the franchise and eventually give the GBA a chance. Meantime, we will work hand in hand with our future partner to address some immediate need of Seneco. Damlag pa, ginsiling sa grupo nga nagapamatok sa JVA nga maga-file man sila sang reklamo nga naga-question sa lapnagon nga proxy voting sa natabo nga plebisito. Ginaabi-abi ini sang Seneco management pero ginapreparar na karon nila ang mga dokumento para magpasaka man sang kaso batok sa mga persona sa likod sang pag-take over sa Seneco nga nagalakip sa mga empleyado nga nagkonsabo para matigayon ini. Kag sa good vibes, 67 anyos nga traffic enforcer mas ginpili nga magtrabaho bisan pa nagguba na sang balay. Yari ang report. Ginanod sang mabaskog nga tubig baha ang porsyon sang balay ginhimo nga tiyangge sang traffic enforcer nga si Rogelio Hipana sa Barangay 14 sa Bacolod sa Martes sang gabi. Dala sa ginanod niya nga mga pagkabutang kag mga baligya nga bag-o lang pangompra ang iya 20 anyos nga apo nga si Carl Pondevida nga sadto nagakatulog sa sulod sang naanod nila nga baligyaan. Istorya ni Rogelio, may 15 anyos na sila nga nagapuyo sa kilid sang Maupay Creek kag amo pa lang nila na eksperyensyahan ang mabaskog nga baha nga nag-anod sang porsyon sang ila balay. May linupok ang soft drinks mo. Kaya mo ito nang kudayon nga ang apo ko. Ito kakatulog sa mo. Namulog mo lagan ko, ito siyempre ka kami suwaon email mo. Nampang kami email nga dua. Pag binungkalas, ano man yung nagumbab na, yung linupok ang pansang soft drinks. Pilaso naman niya nakaluwas ang apo ni Rogelio matapos nga nakauyat siya sa naglutaw nila nga refrigerator. Makagugtaw ko tubig na nano ko. Ara ka na sa tubig? Oo. Di ko yawan ko na danay. Kasi ito usok sa tubig mo. Sa uli, nakakapyot ka sa rep. Tapos nakatumpuas, nakingag, ulo lang ulit. Kalabanan sa mga kaupdanan ni Rogelio nga mga traffic enforcer ang wala anay nagbalik sa trabaho. Bangod apektado man sang baha, dala sang mabaskog nga ulan halin sang weekend. Pero ginpili ni Rogelio nga mag-duty sa pagpati nga mas kinahanglanon siya sa dalan, ilabi na nga ginakulang man karon ang personnel sa Bacolod Traffic Authority Office. Kaya ito may mo, kaya sa tubig ang suga nga daan. Huwag kita i-kwanting ang ako nga tubig nga daan, sobra 2,000. Ang ako nga suga nga daan, mga 1.8 kinahata kada bulan. Kinalan, bangunong yun na sa mga
Kuwanda kay way ko kanan. Bisa nang di ang kanamo sitwasyon namon ba? Way kami ramisa. Kanya-kanya namin tindog kaon. Sa edad nga 67 anyos, ulan kag init ang ginasulay ni Rogelio kada adlaw sa handuman nga mapatapos eskwela ang iya apo nga karon first year criminology student. Pabayam lang ang kwan daw ako kwan gikuntani kani kay doya ko pa nga magkuan kay para makita og mang madlag ko nila kag makatapos kita. Wala pa napakayon ni Rogelio ang naguba nila nga balay, pero nagalaom siya nga sa bulig sa iya mga kakilala kag sang syudad, makaamat-amat sila bangon sa natabo nga kalamidad. Hindi ka muna siya example, sinatawagan nila nga kibuta sila. Nagubaan ka na balay ka sa gihapon nga nagaservisyo. Kag at least no, may mga tao gihapon nga handa iya magbulig min o kung magserbisyo bisan pa sa piyak sining na eksperyensya naton karon. Kabay ba magdamok pagid sila? Kagabay itong mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pinapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfit. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.